Joseph Bustillo San Loren, AKA Mister Papati sang Sum-ag. Kung bag-o lang kamo sa channel ko, hindi nyo gid pagkalimtan mag-like, comment, share, and subscribe. Kag suportaran nyo man ang akon nga FB page, Mister Papati Lines. Subong suguran ta na ang aton nga hugot. Mga papats, may mga tawo gid ya nga hindi kabalo makontento. Ara bala ginpalangga mo na sang insakto, galing nangita pa gid sa litro. Kunti nami iyampak siyang basiyo. Skan amo lang ko ni katambok, pirmi ko ya gaintra sa fun run. Pero isa lang gid ya nga wala ko ginaintrahan, ang magdalagan pakadto siya dughan kay kabalo ko nga damo na sa iban. Ako na lang sana ang iyong ina. Segundo, minuto, inadlaw, binulan lang man niya, kag tinuig ang gabag-o, hindi ang pagpalangga ko para sa imo. Gusto kong makita Dalagang Pilipina, Dalagang Pilipina. Ginhimo ni para kaptan ang mga pagkabutang. Pero isa lang yang gusto ko nga kaptan, ang kamot mo lang. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the Hello, mga papats, shout out ko kay Danay, shout out kay Justin Gonzalez, Irene Belen, Loves Nice, Rose Alcover, Blansa, kag kay Marimar Daha. Kung gusto magpa-shout out, comment down below. And salamat sa suporta and God bless all.